Kung meron pa pong mga bagay na hindi pa namin nalilinawan sa aming isipan, tulungan niyo po kami na ang mga bagay na ito ay maintindihan namin o hayaan ang inyong banal na espiritu ang siyang magdagdag ng kaalaman at pangunawa sa bawat isa sa amin. Nang sa ganon, kami pong lahat ay dumating sa pagkakilala ng katotohanan. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Inyong napakinggan ang Tinig ng Reformasyon. Para sa karagdagang impormasyon at kasagutan ng inyong mga katanungan, mangyari lamang bisitahin ang Facebook account na Peter K. Ohen, PETERCAY-OHEN, at maaari ding bisitahin ang website sa www.sdarm.org. Ang mensahe ng Tinig ng Reformasyon ay maaari ding ma-download sa website na www.sdarmphilippines.org. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Hanggang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines.
Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isip mo yung oras sa Pilipinas, alas 7:05. Ang oras, builog ng iradulong sa inyo sa Kalwansang Lift. Dare to switch, lift mode na yan. This time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift mode na yan. Kaagsubuman ng oras, kinadulong man sa inyo sa Kalwansang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kaagbuilog man iradulong sa inyo sa Kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subuman sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men. Kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Nightwatch. K5 Nightwatch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Nightwatch. Nightwatch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Nightwatch. K5 Nightwatch. June Alojado Capulo. K5 Nightwatch. K5 Nightwatch. June Alojado Capulo. K5 Nightwatch. Sa liwat, may gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga taga-palamati, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad. Sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurrio, Mulo, Arevalo City proper. At sa aton man tanan nga mga taga-palamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Component City ang Pasig City. Sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan. Sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan ng Tiki, Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan kag Cebu Island. Lakip na sa mga pumuluyo sa aton nga mga kauturan nga nagapamati na kanagalantaw diri sa aton nga live sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa mga kauturan man aton nga mga nagalantaw man sa Facebook page ang K5 News FM Iloilo kag sang June Kapulot News Live. Mga ka K5 mga kauturan naton sa abroad. Kayo ang gabi sa inyo tanan-tanan. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Nightwatch. K5 Nightwatch. June Alojado Capulo. K5 Nightwatch. Sa kirandan mga ka K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Duwa kita nga magatalakay na sang pila ka madlagko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Diri sa kinaandan sa aton nga pagpangalagad mga ka K5, mga ikaw po naton karon mga pila ka mga balita kag information
Nagikan sa aton nga mga K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilang natipo na nga mga balita sa sulod sa nga 24 oras. Bot naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Samtang nga balita makaroon kay information nagikan sa aton nga Chief of Reporters with K5 Kim Kaluyo. Samtang manginkaw po naton karon mga dalagko man nga mga balita kay information halin sa aton nga news center sa mga balita nasyonal kag international with K5 Sani Punay and K5 Aliera Joy Api. Sa kinahanglan po naton diri sa technical side K5 Randy. Balis ka ng Andrea nagrandi na. Naglampas lang ang Christmas party, nagliwat ng ngalan ni K5 Andrea. K5 Andre La Pastura. Sa ginaandan, ako naman ang iyo K5 John Alojado Kapulot. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Sunday, December 28, 2025. Ang December 28 mga K5 sa inisang mga inisang mga makahalanusbo nga adlaw mga K5 after nga natawo si Ginoong Jesucristo base sa ato sining daan nga katipan sa Old Testament sa ato sining nga Biblia mga K5 nga amo ning adlaw pagkatapos nga natawo si Ginoong Jesucristo nga sang Pitsa 25 sang kagabihon mga K5 may lakat nga tatlo tanan ka mga mangin-alamon. Actually hindi ni sila mga hari no. Ginambal nila nga mga hari mga K5 mga kuan ni sila mga mangin-alamon nga mga tawo mga K5 no mga manugtagna bla. Ining magulutod nga si Melchor, si Gaspar kag si Baltasar. Ini sila nga tatlo mga K5 ang naglantaw si babaw sang langit manakita sila K5 Andre nga kwan nga bituon sa kahawaan nga ara sa nasidlangan. Ginsunod nila ini kay suno sa ila nga natawo na ang isa ka manunubos. Ginsunod nila ini kag may hari nga nakahibalo nga ining tatlo nga ini naghambal nga may ara na nga tawo kag natawo na ang mangin masunod nga kag ang hari sang mga hari. Amo nang hambal sang tatlo nga si Melchor, si Gaspar kag si Baltasar. Mga tatlo ka mga mangin alamon. Sugin pamangkot sang mahal nga hari siling niya. Siling sang mahal nga hari. Melchor, Gaspar kag Baltasar. Matuod ba lang natawo na ang ginahambal nga hari sang mga hari. Matuod ina ang mahal nga hari. Matuod ina mahal nga hari. Matuod ina mahal nga hari. Ano tatlo ka? Sa aking tingog. Kung magsasubong sina, sige, maglakat kamo nga tatlo. Kag pangitaon ninyo ang na siling nga hari sang mga hari. Kag kun pananglitan nga makita ninyo, magpahibalo kamo dayon sa akon. Agud to nga maka simba man ako kag makayaob sa iya. Matuman mahal nga hari. Matuman mahal nga hari. Matuman mahal nga hari. Ang mga puntingog ng tatlo ba?
Pero likom sa hibalo sang mahal nga hari kay 5 Andre. No, dili tanay sa Biblia. Ano mo bala mo nagid nga ulo kalampas Christmas o tapos manog New Year na tatlo lang kadaw bilin no, tatlong tulog na New Year na. Ah. Dili tanay kay 5 Andre ha. Likom sa hibalo sang mahal nga hari kay 5 Andre. Ay hindi ko makita nga kung kundi kay 5 Andre lo ko be. Ang sweets. Okay na. Siling sang tatlo ka mahal nga hari, likom sa hari sang mahal nga hari, ning tatlo nga ini nga si Melchor, si Gaspar, kag si Baltasar. Nakita nila pa si Ginoong Jesucristo kay 5 Andre. Nagluhod sila dito nga tatlo kag nagsimba sa kay Ginoong Jesucristo. Pero wala sila nagpanugid sa mahal nga hari kay 5 Andre. Dumiretso sila lakat kag gintago nila si Ginoong Jesucristo kag ginambalan si Jesus kag si Maria, si Kwangli si Joseph kag si Maria. Kay itago ang lapsag nga si Ginoong Jesucristo. Kay makatalagam kag makadelikado ang iya sini nga kabuhi. Bangod kay nagaplano ang mahal nga hari nga patyon bangod kay ti sa gusto nga may hari pagit ang mga hari. Kay siya hari namong. Hindi black kay 5 Andre. So wala nagdiretsong tatlo nga magpanugid to. Ang ginhimo sang mahal nga hari kay 5 Andre. Tanan nga mga soldado kag tanan nga mga salaligan, punong ministro. Ipaabot sa inyo tanan nga ang mando halin sa akon bilang hari. Ang kutob sang mga lapsag nga natawo kag nagaedad sang 5 halin sa 5 panaog kaadlaw. Ipamatyon. Kay 5 Andre. So, amo ni ang amo ni ang mando sang hari. That's why nga ginhimo sang mga tinawo sang mga hari ginpang sulod-sulod tanan nga mga balay kay 5 Andre. Kag ang tanan nga mga lapsag nga pagidaron halin sa isa ka siyama na panaog ang iniubos ni pinamatay. So amo ni siya ang pitsa ang Disyembre 28. Rason nga ining Disyembre 28 nga ini ang halos kalabanan nga mga natawo sini diri kay 5 Andre nga nabunag sa sa pitsa 28 sa Disyembre. Kung lalaki ang pangalan nila kay 5 Andre, abi mo ko sino? Kalabanan sini mga ngalan nila sa mga si Innocentes. Mga lalaki, Innocentes or innocent. Mga inosente kaya nga pinamatay mga kabataan, no? Inosente. Kalabanan sa mga ngalan sa mga si Innocentes. Mga kaki-5, ang mga babae naman si kalabanan sila si Inocencia. Mga Inocencia, Inocencio, mga muna Black 500, mga ngalan na kalabanan. Sa mga natawo nga December 28. Kaya nga amo ining tiyempo nga pinamatay ang mga inosente nga mga kabataan. Bangod kay gusto sang mahal nga hari nga mapatay hasta ang si Ginoong Jesucristo nga natawo sa may pasungan mga kaki-5. Sang pitsa 25 nga muning ginakwa naton, gina-celebrate naton nga Christmas Day. So subong nga adlaw gin pinamatay ang tanan nga mga kabataan. Ali kay mantig gintago ini mga kaki-5 si Ginoong Jesucristo kag gindala ini ni Joseph kag ni Maria para nga hindi mapatay si Ginoong Jesucristo. Ginpatay lang ni siya sang pag-abot na nga ini siya ang nangin isa na ka hamtong nga lalaki nga naglibot na ini siya sa halos bilog nga mga nga mga lugar kundi hindi siya makakadto agud nga magpangwali kay 500. Pod sa iya sila nga 12 ka mga disipulos. Sa mga 12 niya ka mga disipulos, isa dira mga ka-K5 kay 500 si Judas Iscariote. Sada si Judas Iscariote.
nga mo ang naghuda sa iya agod nga magtudlo sa mga kwan sa mga inang ano gani ning mga pang nagpangdakop siya to mga apostoles, mga ka-K5 nga gindakop siya para nga ihatulan sang kamatayon kag base ini sa paghatol ni wala ako nakahibalo nga may sala ang tao ngini. Halin sa Christmas pagkadto sa taltal. Ay, asunod tuig, taltal naman mo. Mga ka-K5. So muna, that's why nga ining December 28, kunin mo paminsaron kaglantawon mo sa saon mo sa pag sa ato sila nga daan nga katipan na kapagkit kinadira nga pinamatay ining mga kabataan nga ini. Mga ka-K5 sa December 28 nga mga inosente mga kabataan bangod kay ang pag-insindi sang mahal nga hari nga kutob sa tanan nga mga kabataan bay hindi mabalaan kung sino mo. Pero mga dungan-dungan nga mga bata nga gintawo mga K5 nga pareho sa kay Ginoong Jesucristo nang ubos to pamatay magluwas kilaman sa kay Ginoong Jesucristo nga nabuhi napatay lang siya sa gini siya naghamtong na kag nakatapos na sang iya sining pagtubos kaya makasasala naton tigaling nakakibas ta subong makasasala matagyapon kita nyo mga kawatan ining mga kawatan ni Kipabande ni ka mga kwan yung mga mandurugas ni ang iban black Kipabande pasensya sa term nga gamiton ko anong gamin namin anang gamiton nang nagdula sang ila kaugalingon nga kabuhi ito man pwede gamiton kay daw ka kwan no klaw ay pamatian ang term nga English. Klaw ay pamatian ang term nga hiligaynon. Pero kon imo lang kung indirect lang inadula yang iya kabuhi kay 5 Andre amo ina ang mga batasan ni Judas. Kay si Judas matapos yagin baligya yagin kwarta ya kay 5 Andre si Ginoong Hesus hindi bla. Intudlo ito sa mga kuano intudlo ito sa mga inang manugdakop siya to. Tapos yung malaya siya kung sino gani siya kung sino gani. Kung sino gani nga akong halukan. Amoy na siya si Jesus. Hindi blay pa Bandre. Amo na sa natawag nila nga ang halik ni Judas. Halukan niya si Ginoong Jesucristo. Paghalok kindakop sa dayon siya niya. Dali dre! Dakpon naman kami! Dakpon ko ikaw! Sabate ni Pedro kay Pabande siya niya, hindi pagdakpa si Ginoong Hesus! Ari ang akon nga talibong! Ilabo ko ini sa imo! Tapos ginlabo yung isa. Paglabo kay Pabande ni Igo sa talinga, utol yun ang talinga. Pag utol sa talinga, ano gani hambal ni Ginoong Hesus? Pedro. Itagob ang imo espada. Kayang tao nga nagakabuhi sa espada man mapatay. Damo sa mga pagtulunan kay Bandre, no? Ate, pagkatapos na ginulsol si Judas, yung 3C kapilak niya, yung ginalinan niya. Kwa sa lubit, tapos ginutas yung iyakaw galingon. Kabuhi. So, muna sang kalabanan ng mga nagautas ni, alaban-laban ni batasan ni Judas ni. Kaya man taga hambal gi direkta nga nagutas to sa kabuhi pero sa investigasyon kay Pabande nagutas gino atong naglumpat sa PILAS bla. Si undersecretary bla. Daw mo ginang gagwa nga impormasyon di bla, daw mo ginang nagagwa nga investigasyon. Nga wala sang may nagtudlo siya, wala sang may nagtikwang siya, wala sang may naghimo siya sang kasubong siya nga kasalanan. Kundi iya kaugalingon mismo, siya gidya mismo nagtulod sa iya kaugalingon kay Pabande nga maglumpat to sa PILAS to. Okay nga base sa investigasyon sa aton nga mga pulis, kitaon yung mga itsura kay Pabande mong no, ni Cabral. Kitaon, Jose Cabral, kitaon ni itsura ya, may video, may picture. Galing ka pulupungko, giman to saya sa mabaw to sa may kwanto. Ito sa may mataas nga bangled o PILAS. Kinsaway pa sa gani niya, hindi ka muda kay kadelikado kasi madisgrasya ka na. Tinanaog pa, nagsakay pa sa salakyan.
Pagsakay sa salakyan, pag-abot sa unhan, nagbalik pag sa paglakat nila, nagbalik pag sa unhan, kag dito sa may unhan to, sa linya lakat na to. Ay lakat na, pabilin lang kamo di, kay ako na lang di. Lakat na kamo to. Ang bala niya yung driver, ti pag dugay-dugay, nag-suicide mga ka-K5, nga para nga magapabilin kung ano man nabalaan niya parte sa sininkinawatay sang kwarta sa kaban sa gobyerno. Siya lang ang makabalo kag magapabiling gid lamang sa iya kaugalingon kay 500. Nga wala na sa may makabalo pa kay laban-laban kung humambal si Cabral. Base may posibilidad kay 500 nga ang tanan-tanan may madalahig damo-damo sa madalahig. Damo-damo sa madisgrasya laban-laban. Base kung magbago ang gobyerno ta, base mataltal ang ibanda, base magkraubos ang mga kawatan sa gobyerno ta. Kundi may rason kita nga magsinggitan da sa tungadalan ka magambal nga hari pagalalas ka mo da. Kay kami ang mabulos. Okay, 500. Sabi no, naka-pattern sa aton balaan nga kasulatan ang mga nagakatabo subong sa aton, no? Ilabi na gid diri sa aton sa Pilipinas. Nga si Judas, mga ka-K5, si Judas baligya ya si Ginoong Jesucristo ang kabaylo sang katluan kapilak. Bagabag kita nga katluan kapilak ti mga kuan mga 13 katluan. 13 kapilak. Sa unaya way pa na pesos, wala pa na dollars kay 500 mong. Pilak pa lang na ang ginahimo nila nga pilak sa una mga kuan man mga bulawan. Mga bulawan kag mga kuan mga inang ginahimon la pro hindi pa saya kwan, hindi pa saya siling itsura mga kwarta way gani papilon sa una nga kwarta mong gi 500 san tiyempo sa una ni Ginoong Hesus gi 500 ang mga kwarta sa mga tao sa unaya himo lang niya sa ginpulo palpag nga kwan gi pulo palpag nga mga inang kwan iblaw mga ginto kon mga pilak mga mga gold, mga ka-K5 yung bulawan. Napulo palpag lang na yan, tapos sinahimo na turutin bulog na niya, amo na ng kwartan lang. Sang una, subong niya may mga giring-giring na, mayroon na papilon. Sang una, mo pa ng kwarta. Titrisik bilog to ginbaylo ito sa kwan. Sa grupo na Kaypas kag Barabas nga nagpadakop siya. Ka-K5 si Kaypas si Barabas amo to sila ang mga kwan mga pare ni Blacky 500. Amo ni sila mga pare nga pangakig sa kay Ginoong Jesucristo kay ginapatalang kuno ni Ginoong Jesucristo ang mga tawo. Kay siya ang nagawali lain niya si Parado ang iyang awali daw nagakasalungat kag nagasiparar bala ang iya sini nga pagwali sa wali sang mga pare. Ang iya nga pagwali ang mga ka-K5 mo direkta. Hindi gusto ang mga pare nya na nga daw unahan mo pa kami nga way kay mo ya katuon sa pagkapari kami amon nagpari kami amon din. Mga ka-K5 amo na nga pinadakop nila to. Kag tapos pinapatay si Ginoong Jesucristo. Amo na sa kwan ga santo. Ang sitwasyon sang aton nga pungsod, sitwasyon sang kalibutan subong nagasulo santo na sang una sa mga ato sini nga mga ginapang nga mga sa aton sini nga Biblia nagapakita diri nga ti sang una may mga giraman di Blacky 500 hinarianon nga mga inaway sanday Haring David to sanday Haring David kontra sa kay Goliath. Sila ni King Solomon ilinaway man to tanan-tanan mga ka-K5 tapos sakupay sang mga ginharian. Isubong ang mga hari, subong amo ni mga presidente, hindi ba? Sa aton sa kalibutan, ang mga pungsod naton may mga presidente na. Ini mga presidente na amo ni sila nga nakabig nga mga hari kay 500. So ilinaway, waswasanay inaway kag inaway para gid mga sakupay sa mga sa mga puder, sakupay sa mga lugar. Sakupay sa mga ginharian. Pero sang inaway sang nagligad to sang Russia kag sang Ukraine. Inaway sang inang Israel kag sang Jordan. Inaway sang pagigani. Sang Thailand kag kontra na ganito.
Mga ka-K5, Cambodia. Linaway nga amo na ni sa amat-amat na balik. Amat-amat na balik subong ti. Tapos diri sa ato sa Pilipinas. Way man taga Bato kay way man taga Ilinaway pero ang aton nga mga hari diri kag mga opisyal sa gobyerno sa ato sini nga syudad kag sa ato sini nga pungsod kay 500 sila amo ang nagakuan sa aton nagakurakot ng kalimbawa subong sa aton nga gobyerno diri sa Pilipinas sila ang mga hudas. Sila ang mga hudas kay sila ang nagabaligya sang kwarta sa mga pumuluyo. Kinakapon nila ang kwarta sa mga pumuluyo. Ginaubos na kakurakot ang kwarta sa mga pumuluyo. Ang kabaylo sila mga ka-K5. Ang kabaylo sina nga tiya mo na uboso nila pagkatapos kuno abi ka pakuno-kuno sila nga mayong serbisyo nila. So sa pagkamatuod ginapabusog nila ila ko galingon. Amo na idatawag naton nga mga Judas Iscariote. Ang iban kay daw hindi nakagwanta kay ginakwana ginakonsensya na, ginabira na sa mga pumuluyo, nabalaan na sa mga pumuluyo, nga mga kurakot, sila mga kawatan, sila sa kaban sa gobyerno, ang iban nagalumpat lang sa banglid. Diba? Ang iban nagalumpat lang sa banglid. Ang iban nagatiro sa ilang kwanda. Duwa na ni sila. Ang una to si Angelo Reyes. Sang tiempo sa una ni Gloria Macapagal Arroyo, siyang presidente ng K500. Amo man to. Subong mga K5. Siya naman ang nagsakripisya lang. Ginsakripisyo naman ni Cabral iya kong ringon para mga K5 nga magapabilin nga matago kung ano ang mga katuntuhan kag mga kung ano nagakatabo diri sa aton sa Pilipinas. Ilabi kag labaw sa tanan ang pagpangurakot sang kwarta sa kaban sang gobyerno. Mga ka-K5 nga sa diin amo man ining ginasunod sang mga lokal naton nga mga opisyal ang pagpangurakot. Dalas-das na diri hasta sa mga barangay. Ilabi na gid ang mga barangay kapitan nga nagpangurakot sang kwarta sa mga pumuluyo. Napulo pariho gid na. Judas Iscariote man mga ka-K5. Ang mga barangay kapitan, di kamusta kamo? Kamusta na kamo? Nami pa nami patulog nyo, mayo pa pang celebrar nyo sang Christmas nyo. Nami pa na natulon nyo man ang 8,000 ngaging kurakot nyo sa mga pumuluyo sa barangay. Ilabi na to sa mga barangay kapitan nga mga ginpanglawagan naton. Gagin pang pasakaan kaso sang DSWD. Kamusta kamo mga nunoy ka mga inday? Ti kamusta? Natulon nyo man ang mga litson nga ginpamakal nyo sang tag 8,000 pesos yung kuha nyo sa mga pumuluyo nga mga biktima sang pagpangurakot nyo? Mga hudas kamo? Judas Iscariote. Siling ni Muning Anabel Alberto Villanueva niya bisan diin lang may kurap gid. Tiyan mo na gani siling ko kon mga wala lompat sa sa pila si inang Yosek Cabral. Base kon nabalaban, base kon maubos blang mga opisyal sa gobyerno kalapriso, tikuni kita mabulos. Amo na siguro nga nagsakripisyo na lang siya. Nga para madula siya ng kahoy-anan ko, ka madula pagid ang kag madula ang problema ko nga malawagan ko na di ko sino ding mga tao kag mga hari-hari di sa likod. Nga may pa siguro siya nga malumpat lang ta may kay para nga madala ko sa akon kamatayon ang tanan-tanan nga sekreto may kang tanan sa pagpangawkaw kag pagpangurakot. Niya sundon kanya makita ay kami galing sini ni Judas Iscariote. Hindi bla? So mga ka-K5, amo na ang kasaysayan. Mga kasaysayan. Mga kasaysayan nito. Tuya. Inano to ako. Ako si Tuyang Ermita. Nagapuyo sa isa kay Kuiba. Hindi ako mahuyugon sa alay kag sa Swiftex. Pero
Madamo ako sa istorya nga nabalaan, naragay kalainin. Hala, sige. Joke lang ta, pero may kaigo mo na yun. May mantaga pang pintas kay Manti, bago na tapos Christmas, 28 ta subong. 28, 29, 30, 31, ba tatlong tulog na lang. Kaki-5 man New Year na, 2026 na. Kada sila sa chimpo, no? Madugang naman edad ta! Hay, kalain! Kadasig baylo ang chimpo. Kakakipap kag kadasig. Magsakang edad ta. Ang importante, bisan madasig magsaka ang edad ta, importante magapabilin nga huben ang lawas ta. Kag magapabilin nga huben ang kaugalingon ta. O hindi Black K500. Para magapabilin nga huben kag magapabilin nga healthy ang lawas ta. Anong sekreto? Ang sekreto dapat kadlaw ka kung si Dolphy pa, laughter is the best medicine. Hindi Black K500. So dapat yuhom ta kadadlaw. Yuhom ta kadadlaw. Pagkatapos ang yuhom ta kadadlaw, magluwa sina healthy lifestyle. Magambal kita nga healthy lifestyle. Anong healthy lifestyle K500? Dapat pilion ta mga pagkaon ta. Sang una nga chimpo, sang chimpo pa sang una ni kupong-kupong. K500. Magkaon ang mga katigulangan naton sang una. Halos kalabanan ginakaon nila, wala sang upod nga mantika. Makuha nilang mga mantika na mga K5, halin lang sa mga utan, halin sa mga pagkaon nga isda, sa mga sapat, yung mga ginapangkaon nila, pero wala sila nagagamit sang mantika during the time. Sang una nga chimpo, mga ka-K5, kung magkaon ikaw, sang isda, kalabanan magluto sang isda, sang una pinamalhan, pinakso, hindi bla mo malang na, kag sinugba, amula na. Pero subong niya, kada liso mo sa wala pinirito, liso sa too pinirito, hindi ka na makakita sa mga isda, ka mga linuto, mga K5 nga mga isda, gaway kagis mantika. Amo na sang isa sa mga nagapaguba sang aton nga lawas. Amo na sang isa sa mga problema naton kay ang dugo naton halos masyado kamantikaon nagalanay-lanay. That's why dira nagasupon ang mga dugo bangod sang bad cholesterol kay nagaporma ina siya as bad cholesterol. Namo na kung kaysa gina-stroke ikaw, ima ka mga K5, nagka-stroke ka, nagka-high blood ka, nagka-patay ka. Mga K5, kita nyo si Congressman Akop. Mga K5, why masan lumpat sa bangil pero inigo sa sang stroke mga K5. Ti cardiac arrest, ti itip man. Bangod mga K5 sang bad cholesterol, nara sa ato sining lawas nga nagaupol sa dugo ta. Ginablock ya ang alagyan sa aton nga mga blood vessels mga K5 kag kabangdanan nga once nga hindi na gani makalabot sa korason ta kag magkulang ang dugo nga ginapump sa korason ta nagagwa nga nagalupok ini o ginatawag naton nga nagalupok ini kag gina-cardiac arrest kita mga K5 ban sini gina stroke pag ma-stroke ka ti kung dito nga parts ng lawas mong ginagyan ang wala magyan sa dugo ti hindi na maghulag hindi Black K500 kay dugo ang nagapahulag sa lawas ta. So kung wala sang part na sang lawas naton, ang part sa lawas naton, kung wala sa may nagaagi nga dugo, hindi na sa kahulag, no? Medyo amo na ginatawag nila nga paralitiko kana, no? Hindi bla? So para nga magapabring healthy lawas ta, healthy lifestyle. Utan, prutas, ang kanon ta gamayon lang kaon kay kang kanon grabe ang grabe ang grabe na ang sugar ya ara na grabe sa kanon lalabot sina ara man ang grabe nga inang nagahatag sa aton sa inang ano pa daw sila gani grabe nga ang sugar ang grabe nga kolesterol kag sa mga tambok nga mga pagkaon
Baboy, kaon ka baboy bisan adlaw-adlaw ka magkaon siyang baboy pero isa lang kahiwa kaunon mo, yun ang problema. Hindi ka dapat magpadamo gid kay ang sobra kuno malain. Ang kulang medyo okay lang gawa ang gulang gani mo. Kay pwede madugang-dugangan, di ba? Pero ang sobra yam lain gid. Tanan nga sobra mga ka-K5 malain. Kung magkaon gyud magkamo sang baboy da karne. Isa kahiwa okay na na. Kung daw hindi ka kontento, ti kaon ka naman daw at sa gabi naman isa naman kahiwa. Dapat gani tani na once a day lang na mo. Hindi gani. Kung daw hindi ka gikagwantang, hindi ka kakaon ka karne. Ka K5 no? Karning hilaw. Kalain. Mga ka-K5. Kagang pinakadabes kid utan mga malam ta sa una ga edad mga tag sa kagatos ga edad sila mga tag 80 kay nga atungod kay ang ilang nga ginakaon niya halos sa adlaw ya utan kag wala gaagi sa kwan no wala gaagi mga ka-K5 sa inang mantika. So laswa lang gid no amo nang paborito sa mga katiluangan ta kita nyo mga tag 70 edad ya gada jogging panaya gakwat panaya sinakong bugas mga ka-K5 kag palay. So ang aton nga imoon koy daw ang iban sinidri daw hindi ka daway nagana makaon utan kay 500 daw na tsansa kay daway nagana makaon utan prutas. Kay nga panawag nila sa lawas na yan madya mo sabon kanding baka karabaw nga paharabo nyo kumiamon hilamon. You know, ladies and gentlemen, we are from the dust. Botchiring halin kita sa yabok kay 500. Botchiringon duta kita. Ang lawas ta ni naghalin ini sa duta. Hindi bala mo na sa balaan nga kasulatan na kabutang. Nga ginpurma kita sang Ginoo halin sa duta, ginkuha kita nga duta, ginpurma nga daw itsura nga daw tawo, pagkatapos hinuyop sa ilong, then nagwa dayon ano si sino gani kay 500? Si Adan. Hindi ba? Nagwa si Adan. Pero sa din naghalin si Adan? Si Adan mga ka-K5 o kung si Adan, halin sa yabok, halin sa duta. Si Eva, ginkuha sa gusok ni Adan. Kaginhimo pagin siya nga tao pero babae naman siya, lain ang kasarian. So halin kita sa duta. Ti ang duta nga pagkaunon mo sang karne ang duta. Kay ang duta dapat hindi pala way nagatambok ang tao, way nagatambok ang sapat sa duta. Ang nagatambok ya sa duta kay 500 ano gani? Mga hilamon. So ang naka-pertinise kagang angkop o kun match, no? Ang naga-match nga pagkaon para sa lawas ang tao kay halin sa duta, dapat ang nagatubo man sa duta. Hindi ba kay 500? Na amo na dapat nga kaunon ta hilamon, kay ang hilamon amo nang nagapatambok sa aton. Di ka pa nami sa lawas ta. Kaon ka mo hilamon. Hindi literally yang hilamon kaya nga mga karabaw grass araw-araw makamutin nyo, maharab tinyo karabaw. O silingon mga utan kay amo na sang makapanami sa lawas ta. Amo na sinatawag naton nga healthy lifestyle. Kag magluwas na kung daway na kamugana magkaon sa mga utan. Kay daw hambal nyo mga kanding kamo kakarabaw. Inom na lang kamo sang Clinica DTX 500 kag sang inang Mighty C mga ka-K5. Di ba kay 500? Kaya ang Clinica DTX 500 mga ka-K5 superior antioxidant kontra yan ang tanan nga mga toxin kag iban pa nga mga free radicals nga nagasulod sa lawas naton. Siya sini ang nagamaniobra kag ginaubo siya ni pagwa sa lawas ta. Bangod kay superior antioxidant isa kay unod ya sini mga ka-K5 ampalaya leaves kag sugar cane extract. Amo ni siya ang kombinasyon mga ka-K5 nga that's why ginatawag siya nga superior antioxidant. Bangod kay puwerte ini sini nga antioxidant mga ka-K5. Wala labot sina nga ano ang mga kabenepisyo ya sini. Ang mga blood sugar level ta ginabutang niya sa normal. Kag wala labot sina ang pinaka-the best kin mga ka-K5 kay ang iya sini nga
anti-carcinogenic properties mga ka-K5, no? Kay nagahimo ini siya sang pamaagi agod nga punggan ang pagtubo sa mga kun ano nga mga balatian sa lawas ta, most especially ang mga bukol-bukol sa lawas ta nga nagadevelop into a cancer. Mga ka-K5, no, pinaka-the best sang Klinika DTX 500, abi nyo lang. Wala labot sina masaligan kag mataas ang potency sang iyang flavonoids kag polyphenols nga nagahalin sa desugared sugarcane extract. Mga ka-K5 sang DTX 500 agod nga magkontra sa pagdevelop sang cancer kag iban pa nga mga balatian. Kita nyo? May kombinasyon sa nga para magnami pagid. Ang Klinika Mighty C. Kaya ang Mighty C naman mga ka-K5 alkaline na siya nga vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities nato. Nagud nga patyon ang nagkalaguba nga mga selula tabla. Nga ginahimo niya pinaagi sa apoptosis antes pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. Man nagkalaguba nga mga selula ta mga K5 nagamutate ni siya mong hasta nga nagahimo sa kanseros. That's why ginapagwa ini kag ginapunggan ini sang aton sini nga immune system capabilities agod nga patyon ang mga selula naton nga or kakason ang mga nagkalaguba nga mga selula naton mga ka-K5 pinaagi sa apoptosis nga natawag naton. Para nga sa ulihi ma-mutate ini kag mangin kanseros. Para nga madula ni mga ka-K5 amo nang imuon nyo. Partner sang Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw imna nyo mga ka-K5. So ano pag nahulat nyo? Hindi nyo na paghulat tapang matubo-tubo ng mga bukol-bukol sa lawas nyo. Ma-develop sa cancer kag iban pa nga mga balatian. Diabetes taas aton blood sugar level. Kung diabetison kita mo perte kalaway. Mga ka-K5 kay pati mga toy-toy nyo ni magtrindog. Namihan ka mo sina. Nga buhi ka mo nga patay. Ay, di bla, laway kay 500. Buhi ka tapos patay? Ay, nano. Kung nga akong pakilala siya pre, dungan man kami sinitawo, dungan man kami sinibunag, nga siya, kuya buhi pa nga siya, patay na. Likot kay diabetison ka mo. Mga ka-K5 Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Hindi gani sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy. Sa ato sini nga pagpanumbalik mga ka-K5 iban pa nga mga balita kag informasyon kag ato sini nga pag shout out no sa mga naga pa shout out nato na makauturan nga naga panamyaw sa ang belated Merry Christmas kag advance Happy New Year. Pagbalikon taga mo dugaya sa mga nagalantaw diri comment lang kamo sa comment section sa K5 News FM Iloilo 88.7 kag sa YouTube channel naton nga pamatigali si inang pa rin naton dyan inang linterna. Salamat kid. Kung why siya, why gid na kayo ako ni aircon ba? Mga ka-K5 kuan ni siya gali ng si Jasper no. Si Jasper Jan Linterna. Amo ni pinaka-the best magkayad sang aircon. Ay Maria ihunay siya ako ng aircon kagabi way ko katulog mayo gabi na hindi mag-andar. Pagkaaga, hindi ko katuyabi, katuya na ibide. Pagkanto ya, ginhiko hikap-hikap ya lang. Kung hindi ko mangurumbot habol, pero hindi ka kinakurog ko. Ay, kalain. Jasper Jan Linterna, good evening. Kag sakay fatherhood mo da, good evening man. Thank you so much and advance Happy New Year. Mga ka-K5 sa ato siling nga pagpanglagad. Marikon, taga mo karoon ng dugaya sa ato siling nga pagpanglagad sa pag... basa kapag shoutout sa inyo pa, comment lang mo sa comment section sa K5 News FM 88.7 nga Facebook page, sa YouTube na Tono Indigani, sa John Kapulot News Live nga Facebook page. Kaya nagkakuha niya naka-cross boss mga ka-K5 ato sila nga live sa aton nga pagpangalagad. Ang aton nga oras alas 7:48. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa...
As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM! Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyong na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyong na istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Halilurigyan sa probinsya ka Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinakanami ang kape sa tanong. Bisan ito muna ang away pa na News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka K5 adri sa aton nga pangalagad. Oras aton karon na nakalabor kita sa 40 or 57 minutos na nakaligad sa alas 7. Sa ato sini nga pangalagad mga ka K5. Antes na ton tamyawon aton nga mga followers subong na ka K5 dugay pasiplatan ta kamo ha diri sa ato sini nga pangalagad be. Sakay Kiriko Caro. Good evening, watching from Veterans Village. Good evening, sakay Rolando Porras. Shout out Rolando Porras, idol from Zaraga. Thanks, Merry Christmas sa imo. Sakay Florenda Cadavero, kay Juan Bonye Cartagena. Good evening man. Ay, Tajuan, good evening, Merry Christmas and Happy New Year. Grabe siya, nabilbiako ba? Dalas-das sagid ang papremyo nga kwan sa tournament. Dalas-das sagid ang papremyo nga lamisa ba. Siya gid man nagtirada. Ilang gani kay akon kada og kuulunan kag hangir ba. Sa tournament. Si kay Sira Dulos ano yan na premyo man ako nga premyo? Kwan man hangir. Nami itong iya yan ni kwan ni Manny Alcalde. Kay bag to yung iya. Sino iratag ang bag to man? Kasi may ginatagan siyang iban. Magluwas rin siya.
Kay Kapitan Jimmy Locsin, former kapitan sa nga Barangay Takas Haro. Good evening, Kap, no? Good evening ka K5 John, watching from Locsin Avenue, Barangay Takas Haro. Keep safe and God bless. Kay John Silva Lohiro da, to kayo. Mamayang gabi. Happy New Year and Merry Christmas. Sa kay Flor Drisa Misarua, good evening man. Merry Christmas and Happy New Year kay Inday Dayot Pansa. Inang mayang gabi and Happy New Year, no? Advance or Merry Christmas and advance Happy New Year. Kay Nelo Loredo Gamusa, mayang gabi kay 5 John, Merry Christmas and advance Happy New Year. Sa mga followers nato nga nagalantaw mga ka-K5 sa June Kapulot News Live nga Facebook page. Sa ato sini nga mga followers diri sa K5 News FM Iloilo kay Randolph Villaruel Concha. Good evening ugoy-ugoy ni Tiyoy Buyet bakya Baykirihan sa Maysara kag sa kay Indang Ato Rimar Buboy Toto kag Kuni wala naman ligo-ligo aba. Hamoto Kay Tabski Haviliana Diaz, shout out man. RV Chris Casires, good evening silinya K5 John, Happy New Year. Kay Philip Louis King, happy 5th anniversary K5 News FM Fans Club Iloilo in the International Chapter 2. Ay, congratulations. Gali, no? Nagahiwat. Boy, kamuga pang imbitar sa akon ba? Hiwat mo sa inyong anniversary. Wala ikamuga pang imbitar. Hindi ka mo gusto makakaon kag mapamantika nga akon nga hingod-hingod sa litsona. Wala ka mo gapang imbitaraw. Joke lang congratulations and happy 5th anniversary no sa mga grupo sang sa grupo sang K5 News FM Iloilo and International Chapter 2 no. Congratulations and happy anniversary. Happy 5th anniversary. Kay Mon Arenal, good evening Idol John, kag sa mga members ng K5 News FM Iloilo. Kay Muning Anabel Alberto, good evening man. Kay Nadeline Xiaotong, may gabi, shout out. Kay Daryl Parcon Fuerte, watching Duran Dumalag, kapis sa may sityo na bayi sa Parcon Fuerte and Fuerte family. Sa kay Chris Insyong Cambronero, good evening Idol John, kapamati ka ako diri kag ang bilog ko nga pamilya sa imo diri sa Leon. May gabi sa mga taga Leon da, shout out. Ralph da sa Luntaw, grabe boses kahari daw anuson nga Hieronimo ba? Daw na purga ka tama ka aslom nga batuan ay kalainin. Pare Ralph Dasa Luntaw Blanio matiyag ko. May mga ginapabati-batian gini siya. Pero Miracle Libuon, Idol, may gabi, shout out sa asawa ko nga si Evelyn Libuon. Kag sa mga customers ang Libuon Store, Merry Christmas Idol and God bless. Kay Angging Palma, good evening kay 5 John Kapurot always watching live from Barangay Tubod, Bingawan, Iloilo. Rose Simpas, good evening man. Christine Gardosi, Verna Salvilla, Ria Capanas. Kay may gabigid no grupo kag miyembro sang June Kapulot Fans Club International. May gabi sa kay Narciso Bolivarda, good evening man Idol, watching from Hong Kong. Merry Christmas. Kay Switchel Duterte gilada may gabi man no. Thank you so much sa pagmati upod kay pare Narciso Bolivar. Kay Maricel Barro Casipleda, good evening man, shout out. Kag sa kay Renan Garalda, shout out man. Kim Hiroso Panis, shout out man. Banks PSG, shout out. Tanan-tanan kag pay Edmar Likinya, shout out. Nami to t-shirt mo noy. Perti to. Sino to nakagabot siya nami t-shirt yan. Ako niya pasalamatan gidya nami gidya kay kaginsuksok ko gidayon. Si K5 Karen Badillaya. Bali pusipos lang siya. Bakla niya ko brief. Kuan gali nang gani pero boxer short no. Boxer short. Thank you. Sa ato sila nga pagpangalaga check naton si K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Si
sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Samtang matamat na nagaw ang kagabihon. Ba, grabe, nagkanto sa may barangay Bakhaw. Kasi sa may barangay Bakhaw, mga kaki-5, may mga gira to. Gagira ang mga kabataan. Sabi ko, anay, gagira da, syabo. Subong pati mga kabataan, subong gagira sila, pero ilang gira, ilang ginagamit, mga kaki-5, palupok. Yung mga firecrackers, so. Yan ang klase ginagamit ng nagalupok na dugo. Tiniruhay sila yan mo. May video kita nga nagapakita, mga kaki-5. Katiruhay sila yan sa esplanado, araw. Do pamatyaga mo, pamatyaga na sa ilang ginagamit nga tiro do mga kuano no, araw na. Katiniruhay sila yan, mga kaki-5. Ano nang ginagamit nila nga klase sang kuan man, sang firecrackers man. Nga nagalupok man o nagatiniruhay sila yo. Kaya man nagalabay dira nga kabataan niya ho. Subong mga kaki-5 ang ginagamit nila firecrackers sa mag mag 13, 14, 15 na edad na labalaba si pusil na blaw. Ano to blaw, gagirahay lang tiniruhay sila yo. No? Patrol ta subong ara sa may barangay Bakhaw, kamusta dagat tiniruhay mo sila gyapon? K5 Aaron Lloyd Rifoyo standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Aaron. K5 John, mayong gabi may gabi sa aton nga mga nagapamati. Karon diri kita sa may barangay Bakhaw. Oh. Nagpangusisa kita diri kay ining video nga nag-viral ining kaundan sini ang mga minor de edad. Pero kangay bra sa pelikula gatiruhay. Gani. Pero nagamit nila nga do pamatyaga nila daw si Ruben Padilla sila kag si kwan ang sa kwan blang sa Mista blang pelikula. Da si do pamatyaga daw si Lito Lapid man sila sa Leon Guerrero. Ang mga ulihing tubo gani way kabalo ni sa mga pelikula nga mga amo ni. Yes. Ano to daw tiniruhay sila bo atong tambok ko grabe patiruhon Ano na ginagamit nila K5 Andre man nga K5 K5 Aaron nga klase sang firecrackers man nga galupokin man to no. Kag 5 John ang ginagamit nila ining malapa sa nga do little firework ni siya bla. Gamay nang nipis lang ni siya, gamay na ni siya ni sa tandok dako gid. Pero pag sindi mo sini nagapiswit sa bababaw dapat pagtuo pag sindi ni pababaw gali sa bababaw para wala sang may maigo o masamaran. Sila ya tiniruhay ginagamit nila ya sa ila nga tiniruhay sila. Yes, oo kagay John. Kasi na sa video pagkita naton sa video na-identify naton pinaagi sa mga landmark, pinaagi sa mga structure sa palibot. Una ding isa ka commercial building naga-identify kay nagatumod nga nahamtang ining building sa may portion sa barangay Bakhaw. Sa tiyak niya sa may barangay Desamparados Haro. Oo. Ay nang building dako no do pana nang bagong building na. Yes, so K5 John. Kilid suba. That's why nga pagkita naton kay nga isang hapon, sige nagkanto kita diri K5 John. Kag nagpangusista kita diri nga o di sa nga pila ka may-ari kita nakahinon-anon pero nagpamalibad sa nga magpa-record sa K5 John pero nag-istorya na kita sa iya po okay man niya natabo ni sa video natabo ni isang pizza 26 ni hapon ni ka K5 John. Ako sa may mga grupo ni isang mga kabataan ang iban nagapwesto diri sa portion sang barangay Bakhaw kag sa portion ang iban mga kabataan sa portion diri sa barangay Desamparados Haro. Diri ni malapit sang tulay nga nagaangot ni sa duwa ka mga barangay. Una-una kuno ka K5 Zone, daw simple lang balang pinalupok sang firework ni, sang palupok ni. Kag tapos dugulpi lang sila na nakibot sa K5 Zone, nga hinali nagdamo ang mga kabataan. Kag dugulpiada lang nga nagtayay kag nagtirohay ni sang palupok ka K5 Zone. Sang pizza 26, di mga pasado la 5, medyo madugay-dugay ni ang pagbayloanay sang palupok tiruhay. Do lapit-lapit malapit masubra sa isa ka oras nga pagbaylohanay ni K5 Zone. Pagtiruhay nila. Pagtapos to may nakapanawag sang pulis sa Iloilo City Police Station 10 nga naga-standby man malapit diri sa area kag gilayon nga nagresponde ining kapulisan sang Police Station 10 apang tiin mga kabataan na layo lang kita na pulis insigida nga gilayon nga maghalakad dinalagan kag wala na maabtan pa sang otoridad kag wala man ni matumod
ang ining kabataan sa K5 zone. Mm. Sa pagpahayag pagindi sang nakasaksi nga sang pit tawag sina sa pit sa Bayn City pagid may natabo man nga pagtiruhay sang palupok. Mm. Pero dasig na ni ka K5 zone, wala gid sa dugay, no? Kag amo man dasig na ni ka K5 zone kag maghalaman sila kay dinalagan. Tapos may na usisa pagid kita ka K5 zone nga ining mga kabataan may ara sila allegedly sa group chat ba sa Messenger kung sa diin dara sila nagaistoryahan ay kuno ka K5 zone. Kag na plastar na nahitso na ilang nga plano nga diri sila magpatigayon sa sining pagtiruhay nila sa duba ka mga barangay diri sa Desamparados kag sa Bacau. Sa nagapamati sa aton. Kag siyempre ka K5 zone delikado ni ang okay na magpalupok konti kun responsable layo sa mga pamatanon kag wala mo ginabusaran sini kag amo na wala man sang may na report abi diri ka K5 zone nga napilasan tugan isang pagtiruhan na isang mga palupok. Away man. Dali lang no. Ining mga ginagamit nila ni ano may bala ni kay daw makita mo gawas ag pag lupok ya tapos gawas ag to sa punta ang maiguan ya bla gawas ag ano ni saman ano may bala ni o anong gatupa na to sa inang pagwasag ya bla kay 5 ba aron? Kung hindi kita magsara ka kay 5 zone dumiyara na sa sang do bullet kung hindi kita siling do bala nga kangay sa posil. So kumbaga do na puron-puro na sa nga excuse me do na puron-puron sa nga wala kita kabalo kung ano ning iyang ibang nga ingredients pero may pulbura ni kag pag sindot man ka K5 zone sang pabilo may mapiswet nga magagwa nga bala kag sa punta layo na ang dangtan sang bala sini ma-explode siya ka K5 zone gawasak ang mga baga oo. Pero pulbura gyapon na siguro no ang lupok na pulbura ang wasag. Yes, so pulbura da ko. So wala man siya sang sulit gid nga like for example timbulog nga mga bolitas o kun nanoda no kundi pulbura lang unod niya tapos ang paglupok ya pagwasag ya sa punta pulbura man gyapon. Yes, so ka K5 zone. So hindi man siya siling ang masakit siya dra kung maigo kas mata kay laban-laban mabulag kagid sina kay 5 aron. Yes, so ka K5 zone. Kag ining palupok di ba makalma lang din siya sa may nagahilira nga mga palupok sa mga designated nga mga area. Ako sa diin kung sa pulmatop-an ni sa panet mo ka K5 zone baga ni siya nga nagdapta. So muling delikado gid sa mga sensitive nga mga parte sang lawas sa mata gid naton kag sa mga paneta. Grabe nga mga bata no. Sang una ang sang tiyempo namon niya ang ginagamit namon niya ng paklang sang lubi paklang bala na sang saging. Ginahimo namon nga daw M16 rifle ang yang itsura. Tapos ang lupok na iya kay 500 ba la namon. Babal nang gahon niya. Brrrr! Igo ka! Sige niya, bala ko maigo. Ano gay na igo ka na, patay ka na, tumba na. Arya ila yaho, aktual na yaho, galinopo na tiniruhay na sila yaho. Bisan tuhod nga pulbura lang na kag kwan, pero delikado na maigo ka sa mata, kay nga pulbura na mong kag wala labo sina nagabaga siya bla. Okay, 5 aron. Yes, so okay, K5 zone delikado ni. Kung hindi kita magsara ka K5 zone, daw kaangay sa sang palupok kaduruman kandel bala kung hindi kita magsala. Do kada kaonya do kaangay sa kandila na blang esperma. Dili siya malaba siya sa K5 zone. Kasi muna ang ginagamit nila pag sample bigin palupok mo ni sinutan mo ang pabilo pag piswet mo pababaw do firework man sa gadunami sa tawon sa matabla. Kung kuan mo siya, kung masindihan mo siya, hindi lang isa ka lupok ang iya nga magwa kundi damo nga mga lupok sige nga lupok hasta nga maubos ang pulbura sa sulod. Yes, so kay 5 zone. So mo gali na sang makita naton nga daw lain-lain kolor sa babaw kung kung pababawon mo nagasari-sari ang kolor niya daw multicolor ang makita mo sa babaw kung maglupok siya ilabi na kung gabi nga dulom kay 5 aron. Yes, so okay. Amo niya ginimo nila nga pusel para magtiniruhay mo ka mga tuntong nga mga kabataan mo do kanami pang ginagamit na ya para malingaw mata mo maglantaw kung magpalupad kasi babaw gintiniruhay sa mga tunto nila do kanami. Maria ihunes
Sang una yang ato niya ginagamit ya, pusil-pusil lang ginimo sang paklang sang paklang sang saging. Himuon mo nga daw M16 rifle. Pagkatapos tiniruhay ka mo da ang nagalupok na daya ba lang namon. Amo na ang rason ko nga kabalo ko magpalupok Armalite nga ba lang kay 500 mamate ka kay 500. Amo na. Na kita mo gaburot. Amo na yang ginagamit namo niya ba lang niya. Amutan mo na microphone kay 500 kag medyo pa sound doon nga daw nagakuan. Daw kuan namon daw machine gun namon. Okay, 5 Aron. Amo niya mo so na ginagamit. Ang subong yan lang tawa, Sus Maria Ihunis. Ti may lang kay sa may nabulag da sa ila sa mga nagtiruhay mga kabataan na nga involved da. Sa pagpamangkot naton di sa mga pumuluyo, wala man sa mga report abi nga napilasan. Kag wala man no sing iban nga makita sa video nga may iban nga mga nabaron gani nga nagalantaw pero sa mga pumuluyo ginapang saway Manila ginapangigad ining miron lang iway gid matumatod ang mga barangay official ka magpangusisa kung sino ni mga kabataan nga involved para nga mapatawag ang mga ginikanan kag para masaway ni mga kabataan gani nga hindi na nato pahulaton pa nga may mabiktima pa dira or may mapilasan da or may mabulag sa sining pag tiniruhay nila da hampang-hampang mala ng ila pero ang malain dire kay kuan bala delikado kay nagawasag sa kag may pulbura na yamong nagakalayo bla kay 5 Aron mo na gani base sa residente di way di sang barangay Tanod gani galibot di garuving ka K5 zone ay basin bisan ko si Kapitan Joel Alvarado way di kuno garubing di sa portion sang Esplanade ay araw. Oo, amo na ang base di sa pagpahayag sa pumuluyo. Base garubing to sa mga kwan, sa mga ginpanghatagan bala sa ngaex bla kay yadi pa to. Sa nakuha tayong information si Cap Joel Alvarado ay di ka pabatsagid. O ti base kun ano man sako sa kagway gani sang bisan gani subong oras, way gani sang tano di garubing kay matapos ni mag-viral ang balita ng katiruway ang mga pumuluyo. Na kung tani, iban nga pumuloy kasi di nga kung natabo ni tani may sikap, yung sa kabarangay may interbarangay coordination tani nga ginatawag bala. Siyempre, pausisa gid Ang imo niya paimbestigaran niya sa mga tanod niya. Abilan taw tabi video be. Nyari nung tambok ni nga laki ni nga bata niya be pa-identify ni kung sino bata niyo. Tapos na identify mga kabataan nga nakikilala man nila da. Gani ka K5 zone. Kag isa pa hindi man ang si Cap Alvarado ang kapitan di nga barangay official kiti may mga kagawad man sa piyakti mayamo man may barangay official kuna mo barangay Bacau versus barangay Desamparados ni amo na yes so kakifay pero based sa nakakita diri do hindi kuno iban di residente sang barangay Bacau kag Desamparados iban mga gapangayaw man di kung kisa nga nagati amo ni nagatiruhay araw-araw man mga kabataan nala to lang ilang mga purmada do halin lang sa balay nila way man nakapurma gid nga pangpurma nila araw-araw pa nga mambal siya nga hindi taga Desamparados kag hindi taga Bacau nugay nagani kuda alala mga taga barangay Quezon na Ribalo makadto da kay taga Ribalo na to kalayo-layos to kay 5 Aron amo na gani kinasiling pagidi nga base kuno kinasiling ibang nga pumuluyo nga mga base mga kaingod ng balang nga mga barangay nga mga kabataan. Ano man lang nga kaingod siyang barangay da, barangay Bacau da, ang kaga barangay Desamparados, ang kaingod siya dira nga mga barangay, ang barangay ano man lang na da, barangay Bulilaw, barangay ano pagid gani na da, barangay sa tupad nila da, ano pa nga ba barangay gani sang Bacau. Malapit sa Top North. Kalayo mo ng Top North, layo na yung Top North ya. Dito na niya sa Pia Karsada, lapit na niya sa SM, mangayaw pa na sila da. Oo. Ang mga sa lapit guro sa Bay Robinson na barangay na da, Maria Cris ano na gani nga barangay sa San Roque, Fatima. Oo. San Vicente. San Vicente. May ang posisyon nato sa K5 zone natabuan gid. Pero pwede ka kalaktod pa lapos tabok ko barangay. Lapit lang sa K5 zone nalakton lang siya. Barangay, mga barangay, Taytay Sunto, blada, lapit pa na da, oo. Amo na ang K5 zone. Kag subukan ni kagabi, damo pa rin ka mga kabataan sa K5 zone, napisar nga manog galapit na ng manog alas 10. May mga kabataan pa yan, no, nga ari di sagwa.
naga-standby, tiban, may mga kamarada, mga barkada, nagalakad-lakad, abi, ka K5 zone. Okay. So, ang aton nga mga pulis, anong ginimo sa mga pulis na pag-responder da? Wala lang dugay, nag-responde na dari si Police Captain Val Campbell upod sa mga kapulisan. Tiyan mo na, nagpangusisa sa natabo dari nga pagtiruhay ni sa mga palupok sa mga kabataan. Amo ni, ginatingwaan niya, no, ka K5 zone, nga makilalaan nila ang mga kabataan, kag matumod ba ng ilang mga ginikanan, nagod nga isang strong intervention sa ilan eh. Nagod nga di matap na, muntat nga mo nga aktibidad nila diri ka K5 zone. Yes. Ginabawal na abi ang kwan mong, ano gani na sang isa na nga daw kwan bla, ang ginapalupok na ibla nga pwede mo yung mabalahan gani ya. Buga, no? Ginabawal na yung buga, no? Kaya ang buga na makahalit gina. So mo naman naging gamit lang Roman candle naman. Roman candle giman na siya gali ang ginagamit nila ni Roman candle ni K5 Aron. Yes, hulatan nyo ko kay mapuli ko sa Leon bla boss. Matapas ko to bala sang lagko nga mga kawayan bla nga bayong bla kay may inyoy ka mo. May muan may inyoy ka mo da. Ang kwan lang dako-dako lang nga kwan nga pusog sang damo lagko nga pusog sa Leon mo. Ang sa maasin ha. Gagmay ng pusog sa maasin. Ang lagko nga pusog ara sa Leon. Makwa ko to. Oo, makwa ko to bla pusog bla ng mga tatlok bilog bla. Pas anon ta nga tatlo ni K5 Kim. K500 dalon ta siya mapasan tapos ako mahuyop kako masindot kay pangbalahan ta rin sa mga lata bla kay pang tonto ka mo ama para matiniruhay gyud man plano nyo ha. K5 Aron. Yes, sa mga K5 zone. Kag ara gani makita mo. Sa dalom na niya bala ka K5 zone isang kundi manaog kadi sa may suba de. May mga basura pa di sang Roman candle. Ipicturan sa ni karon dugay-dugay. Kita mo lang na ang halit nila ang suba na da ginalimpyuhan na da para nga hindi na maghigko kag hindi na mabutangan sa basura kay ginapatahom na ng kilis sa suba na da gin halita naman nila sa mga basura da. Amo gid sa K5 zone sari-sari lang may Roman candle, may piccolo nga sagbot diri sa palibot nga bilin di sang posibility nga pop-up. Pop-up ti ka K5 zone no. Isa sa ginadumilian isang Police Regional Office 6 ni K5 zone tahan nila nga 31 ka bilog nga ginumilian nga firecracker kag pyrotechnic devices sa K5 zone. Ikatatlo dring pop-up, ikaduwa dring piccolo, bawal ni K5 zone. Kag isa pang bawal pag ini ka K5 zone ang goodbye chismosa kag goodbye bading. Grabe nga mga ngalan araw-araw naman na yan. Sa una nga tiyempo ang mga ngalan sa una mga goodbye na pulis. Mga kuan ba yun, mga goodbye dilima. Yes. Subong amo naman na goodbye ano na? Goodbye chismosa. Goodbye chismosa kag goodbye bading. Yes, Why da sang goodbye kwan, goodbye Martin kaga goodbye Salde. Pero namin mo kay naga goodbye na police kag goodbye Dilima ara masa sa numero nga ginadumirian nga palupok. Why pa ginadumilian na? Yes. Hindi pwede na kay ka mga lagko na katama nong. So bawal gini. Bawal. Diba si Elisa naman nila ngalan? Base mo naman nila nga kwan, goodbye kwan, goodbye inang goodbye Salde. Mga politiko di sa syudad sa Iloilo kay Pepso na goodbye Martin. Diri sa Iloilo City ti base pwede mambal siya goodbye Jojo. Nalawagan nga daan nga isa sa mga kontraktor. Goodbye, Jojo. Ay, tuod, no, ka K5 zone, no? Tabla ka K5 zone, mang-investigar kita sa social media, kay ban gabaligya ni sa mga bawal nga palupok sa through marketplace sa social media. So, basi mayara sang goodbye, Jojo, bala? Oo. Nalawagan nga daan na sa kwan, nalawagan daan ngala niya na. Hindi na ka K5 zone,
nga ipangalan ibang mga kapitan ginpasakaan kaso sa ombudsman. No, pwede man, no? Si Kwanabi, sino mga ngalan na ganito man? Si Goodbye, sino ganitong sa lanit tong Goodbye mula Goodbye Malapots. Goodbye Malapots. Sino pa ganito iban ng mga kapitan, itong mga kagawad tuman? Pagit kay K5 Zone, may pasakaan man sang kaso. Oo, sa Ribalo. Sa Disma, haro, miyara man. Yara man. Sa Simon Disma, miyara man. Duwa kabilog ito. Sa Taytay Zone to, kay K5 Zone. Ang sa Taytay Zone to, mutong istorya lang daw, hindi daw kwan daw sa piho. Yeah. Tapos, gindalan pala bugada to. Tapos ano pa gid ang mga palupok subong ginabawal taga sang una sang tiyempo yung Tatay Digong hindi ka pwede basta-basta makapalupok bisan diin lang ginadakop na ka mga pulis ang una subong niya why now bisan diin lang kita mo tiniruhay na gani latawin niyo bala kay may latest kita nga balita nga ang mga nagkalabiktima sang firecrackers halin sa ato nga news center sa mga sobra na isa kagatos kabilog. Ang mga biktima sang firecrackers subong isang una siyang tiyempo Tatay Digong daw lakalaka na mayo kay nga ginabawal pa mo. Yes, posto na ka kay 5 John. Ilang taon ta na kag ang mga kwan pa ginoo mga inang biktima sang stray bullet bla laban-laban madamo naman kay nga why sang disiplina sang una sang tiyempo sang una nga inang si Digong ang nagpungko, why naman ni ginabutangan sang scotch tape ang mga punta sang pusil sa mga pulista? Pero sang una ya sang tiyempo ni sino ganito man daw kay Gloria bla tumong. Kay Noynoy gle. Butangan mo isipa bla. Duty ang mga pulis ang ilang nga mga pusil nila, mga punta sang kanyo may mga scotch tape. Bot silingon. Why disiplina? Hindi sila madisiplina. Subong lang taon tanay kung matabo naman. Kabay pa nga wala lang. Mayara naman nila laban pinalupok naman sa mga pusil nila mo. Kung gusto lang papalupok pusil, hindi ka magkanto sa may mga gun store kag magkanto sa mga shooting range kay. O hindi bla, kipay ba Aron? Yes, amo gadya kay 5 John. Sige. So balikon na karon sa iban pagid nga mga information kay 5 Aron. Sige, kay 5 Zone, bantayan pagin sa iba natin yung mga kultura ng mga balita, no? Nga nakuha naton, diri sa may syudad man akong probinsya sang Iloilo. Ini nga balita, ginadurong sang kaaluan, sang DTX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Aron Refoyo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Mga balita, mga ka-K5 ngayon batian ang builog ng ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Mga ka-K5, ang banwa sang uton base sa report sang Provincial Health Office nagapanguna nga madamo sa biktima sang dengue. Ang banwa sang uton sila man na ang nagapanguna man nga pertikadamo sang may mga AIDS. Daw alos araw na silang inaano mga sistema ng uton nga daw kali kay uton abi lapit sa syudad mo. No? So damo biktima sang dengue. Damo man biktima sang AIDS. Yan ang virus bla nga AIDS. Mga K5. Damo agi abi dabong. Kita yung mga kwanto, mga maestro to ba mga kabataan to na pang tira nila. So mga ka-K5, para naman sa mga dengue fever, hemorrhagic fever, K5. mga ka-K5, pari na gamit kita sa klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kay ang klinika D3 Bio, mga ka-K5, isa ini ka superfood supplement kay ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties kag ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil
nga parte sang D3 Bio ang ginahimo ini sa aton nga lawas into monoglyceride kag isa na diring ginatawag naton nga monolaurin mga ka-K5. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Pinapanami ni siya mga ka-K5 sang D3 Bio pinaagi sa MCT kon medium chain triglyceride ang ining absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Wala labot sina ang vitamin K balaan nyo naman ng mga ka-K5 na isa na siya ka-fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding ko o kung pagdugo ko na dengue ka na. Wala labot sina ginapanami man sa D3 Bio ang absorption pagit sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation. Nga mo na siyang nagabulig nga agud nga malikawan kag malikaw ang lawas naton sa bleeding ko na impektar kana sang dengue mga ka-K5. Ang platelet naton mo nang kaguba ka K5 kung may dengue ka. So pag once magdubo ang platelet mo kinanglan tughungan ka na maliwas ang dugo ila binigid ang puti nga dugo ka K5 nga amo na siyang nagabulig para sa aton sini nga platelet nga maghimo kag ang ato sini nga bone marrow na ka-K5 no. So kinanglano naton ini mga ka-K5 ang klinika D3 Bio. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamatan no panginahulat nyo. Kung gusto ka mag-ayo magklinika D3 Bio. Aton nga oras alas 8:30. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluho sa bagong paglaon. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Week. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magpila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadalan sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaputanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center.
Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Miloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Pabudlay, kalipay ag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman Handa magpalangga, serbisyo hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay
Atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kaya binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka Jenny. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalaga naton nga oras karon nakalabor kita sa 40 minutos na kaligad sa alas 8. Check na naton mga ka-K5 ang mga pirana ka mga balita kaga information nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. May gabi kay Kim Hiroso Panes, listening sa May Tigbawan, Sitio Tinigbawan, Barangay Maasin, Pasig City. Good evening. Kay Ralph Dasa Luntaw, sila nga kusog-kusog na guro, sila nga goodbye malapots mo. Laban-laban gini. Laban-laban mga karawas. Agin. Kay Ninita Halikoda, good evening man. Thank you for watching. And sa kay Renato Bindita, good evening man. Kay Jan Biliran, thank you for watching sa Dubai. Oy, may gabi na, pre. Ponjan Biliran, good evening. Nilo Lorido Gamusa or may gabi siniya kay 5 John, Merry Christmas and advance Happy New Year. Kay Inday Dayot Pansa, good evening man. Kay Inday Lin, nakita na sang mayor kay nakakuha na award. Anong nakita yan? Ang parte sa mga kabataan na. Kay J.C. Lilibet Roma, good evening sir. Always listening to your program. Advance Happy New Year. God bless. Shout out sa kay Remy Santiago nga nagapamati gid ka nagakadlaw kung magkadlaw ka. Remy, basi makalagaw-lagaw ko na sa mulo, kita ay ta kay Paskwahan ta ka. Kay Leodel Astoria Singson, good evening everyone. Sir John Idol, shout out sa family Singson from Concepcion. God bless. K5 News FM 88.7. Kag sa kay Florenda Cadavero, good evening man. This time i-check nato na mga detalye na sa mga balita kag information. Nagika na sa kay K5 K5 Kim Kaluyo. May mga tips karon, may mga tips ang DOH, Department of Health Region 6 sa mga nagagamit sa mga palupok. Ila binigit sa mga nagkalalukpan sa mga palupok. Naka-K5. Kabay pa nga hindi magkalapukto ang mga tudlo yung mga yudikaka kamo. Wala naging hindi na sa palupok. Ang nami nga palupok, ilang palupok sa katre! Yo, dapuga, bilik sang ilik. Unta tananay. Araw-araw ka man timo your check na to, report yung informasyon nagi ka na kay K5 Kim Kaloyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby! K5 News FM, kampiyon report. K5 Kim. Bang, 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 bang.
Abi ko na abi ko na kanta nga sa lupok. Lupok gali. Ano ko na to kay 5 Kim? Anong paborito mo nga hunig sang lupok? Ang paborito nga hunis ang lupok? Ang kwan, ang lupok bala sang kanyon nga medyo kwan, inang amo nang yang lupok bala. Bugong. Istorya na sang kwan mong, istorya na sang inang inkwentro sang inang American Army kag sang Japanese Imperial Army. Nagasakay sila sa barko de guerra, warship. Ga-inkwentrohanay sila. Pag siling sang hapon, ihatag ang Larga Vista. Ang Larga Vista blang ng Larga Vista. Ano na sa teleskopyo, no? Teleskopyo. Ihatag sa ako ng Larga Vista. Kay rantawon ko sa rayo. Kung may ara nga barko di gira. Siling sang isa ka hapon. Ihatag ang Larga Vista. Sabat sing isa ka hapon. Hindi. May ara nga barko di gira. Barko di gira sa mga Amerikano. I-plastar ang mga kanyon. Ari na plastar na mga kanyon. Sige na, parok pa ng mga kanyon. Bugong. Ang mga nagasalakay nga mga soldado gani puro mga agi. Pati lupok sila nga armas agi. Amo nang gusto ko nga lupok. Nawi man ang lupok na man hinay lam Lucky 5 John. Ano nga klase lupok na? Ang tugalpo. Delikado ng tugalpo nga lupok. May mga saging na Oo. Ano nga lupok na? Lupok sa ano na? Iklaruha? lupok sa nga kay naubo mo. Oo. Anong Abala Lucky 5 John Sok ta sa New Year. Oo. Ano kuno? Supton ta ko ng ubota kay palakpon ta dulungan sa New Year. Muna. Tapos na bulngon ang ubo ya. Basta gaubo ka, tapos na bulngon. Abi mo kanong bulong sa ubo? Experience ka kapsula. Hindi Kispirin kag kapsul ano ha? Hindi na nausong kispirin kag kapsul sa ubo. Ang uso ang uso para bulong sa ubo. Abi mo ko na no? Ano? Panglingling ka. Istingay bila panglingling sa nagapaligo da tapos manglingling ka tapos ubo ka hindi ka paglagson talibong. Punggan mo gid ang ubo mo samtang ka panglingling kay kun hindi ka kapugong sang ubo mo, lagson kay talibong. Amo na pinakamabisa nga kwan nga bulong sa ubo. Panglingling. Okay anong report sang DOH? Anong latest nga mga tips nga ginahatag, mga first aid tips nga ihatag sang Department of Health Region 6 sa mga nagkara-biktima sa mga palupok kung mga nagkara-paso dabi kay 5KM? Actually, kay 5 John, no, sulit-sulit man ang mga reminders man gani sa Department of Health o DOH Region 6. Kag amo man no, kabiligan sa DOH Central Office kay 5 John. Tibalan man nato no, damo subong sa mga salawayon in terms of mga palupok. And actually gani gina-discourage ni sa mga otoridad naton nga ang mga minor de edad kay 5 John no, kun mga kabataan nga kun tani no likawan nila or hindi paggamiton sa mga palupok kay 5 John kay syempre in terms of safety kay 5 John medyo wala na sila sang labot mo. So muna mo na sa
cases nationwide sa diin no may mga nabiktima sa mga usually nang tendency mga injury sa kamot, may araman kay K5 John ang medyo delikado yes injury sa mata ka K5 John. Pero so far no ang incidents naton diri sa may Western Visayas may kalabanan diri kay K5 John gamit ang bongga o diding human bala sa PVC pipe kalabanan ni na iko sa mga mata ka K5 John kag may haraman dito no sa mga gamit ang palupok naman niya sa may banwasang Adipudyan. Pero according mga sa DOH Region 6 nga kung for example na iguan ka or napasok ka may injury ka kag K5 John or may pilas ikaw dapat magpabilin ka nga kalmado. Una hindi mo na pag tawag na no pagbaliwalaon nga kesyo gamay lang siya nga tawag na nga pilas bala ka K5 John kay syempre wala kita kabalo basi ma-infect na in kaso nga kung ano man din ka magkanto nga mga higko la ka K5 John kag wala ka kabalo kung ano tong mga components sa mga palupok. Ikaduha ka K5 John in kaso abi nga mapilasan sila hugasan nila gilayon no ang pilas sang gamit ang habon kag balimpyo nga tubig. Ikatatlo ka K5 John itakloban no sang or takpan sang sterilized ghost bandage kag K5 John no kag i-press ang porsyon nga may pilas agod no nga mag-udbat ya ang pagdugo ka K5 John di okay lang ya ko tani kun gamay lang nga pagdugo bala no may mga instances daan before kay K5 John where iban gani nautdan gid sang tudlo nautdan sang kamot kay K5 doon nga amo na tani no ang na try sa mga otoridad naton especially sa Department of Health na malikawan this holiday season usually according man gani na sa DOH Region 6 so far subong na nga mga mid of December hindi pa nagawayan maka-record usually by 30 31 kag January 1 kay 5 John no dira na ang season gid niya sang pag John sang nagalain-lain no nga palupok actually may mga iba na nga mga palupok nga ginannounce naman nga mga ginagmilian pero kun kay isa may aragit man nga nagalusot sa gihapon kay 5 John kun makita niya sa mga otoridad naton tendency is confiscate gid no kay 5 John kag pinagaulihi diri magkadto nor magpadulong sa health center o kon ospital para sa nagakaigo yang pagpulong pero actually ang gina-advise kini ganit sa aton sila nga otoridad ay kung as much as possible kay 5 John hindi na lang magpinalupok nagpangita na lang sila yasang alternatibo nga pampagahod bala kay 5 John pwede man baba nanay baba ni nanay kay gahod man na yehe pok lupok Paki gablas nanay mo kay gahod man na kay 5 John bigla sobra pa na galing kay tiba siya blood doon plus nanay mo imbes nga namin imbes nga katarong sa inyo nga pangabuhi kay katarong sa inyo nga New Year basi bla dito kami nyo sa ospital mag New Year bla kun high blood nanay mo pagtason mo hindi ka mapilangkol sa padugo ko pa matumba wala pilas nanay mo na mo na gani inugay ka mo sagi sa paugtas sa mga ginikanan nyo mag New Year ha kay para nga base balay karon kon magpinaugtas mo para lang magbarak baba nila kay para magahod lang na lang kamo sa mga takop kaldero kag lampusi abi hindi gani da kuha kamo sa mga lata da kag pangguyura da kuan ipaguyod sa mga salakyan samtang gadlagan mo na mo nyo para gamiton nga gahod kay amo man na hindi bala ginanglan magahod ka kay para kuno nga tabugon mo mga kwan mga malain nga espiritu sang sining nga tuig tapos isalubungon mo ang nagaabot nga bag-ong tuig na maliwat hindi bala mo ng mga kwan mga pamaagi no yes. Para nga kwan para nga daw amo na sa aton kultura hindi bala magtabog ang malain nga mga elemento kay 5 John. Magrelayas. Kung kay saga ni malain man gyapon ara na sa pinamatasan kay 5 John mo. Hindi mo makakas sa gahod kung ikaw mismo lain ka man batasan. O kung tawag na no wala ka halin sa imong pagkatao ba kay 5 John or personalidad. Kag kun anong imo nga New Year's resolution dapat tumanon mo hindi kay masagi ka New Year's resolution nga New Year's resolution ko
hindi na ako mag-inom soft drink pagkatapos pag January 1 pa lang. So, grabe nga ba, mga inom mo sang cooks. Grabe nga inom mo sang lift. Kalbagilitin ko daha. Oh. Tapos, New Year. Kasulod kay 5 doon. Oh. Tapos may New Year's resolution. Yung New Year's resolution ko, hindi na ko magtudo kaon-kaon, damo-damo kaon sang kanon kag sudan kay mapaniwang nako kay tambok-tambok ako. Pag tapos sa New Year, mga isa pa lang gani kay semana, hindi sa magkaon. Pagkasunod nga semana, siya niya, hindi kin magwanta, galingin ulo ko. Hindi mo tumba ko ha? Dapat ko na New Year's resolution mo, dapat tumanon mo gid kay amo na nang imo ginapangako mong kay sagi man kita ka pangako ngin dito man matuman tibot silingon sala na. May araman kay 5 John nga New Year's resolution ti ma-save o kung magsupot-supot kay 5 John. Pero pag-abot pa lang sa January 1, may nag-abot na nga parcel, may utang. Hindi naging ko mangutang kay masupot-supot ko kwarta. So sa pag-abot sa January 1, siya niya ba niya misis na-approve siya yung imo nga loan di o. Bawag sala-sala niya ti sige siya niya ti ano oras ko na makanto. Tawag na, ma-download ko lang na balas ang apps, kag i-fill upan mo na nakaktipa doon. Pwede ko nakatangutang online, yung taas ng interest. Oo. Grabe na da, mga kwanda galing kay ti. Tapos kung ikaw naman imo ang like for example, ang imo lang nga contact number kung kung mag-utang ka, pati ang imo yung mga amigo, mga friend mo imo yung madala sa imo contact number, ginatawagan, ginambalan niya sa niyo, ay nangutang di si Kwano, siya biyari. Kapya pa bayaron. Sabad na dahil sila kasi 5 John. Kaya sa kadlaw na siguro. Balas ng iba, mga tag-20 na sila magtawag kung mag-laps lang bayad. Hindi ka kabayad. Buyayawon ka pa. Hindi ka mo padala-dalada. Hindi ka pa si 5 John nakasuhan. Gani. Hindi ka mo padala-dalada. Sagi ka pangutang na kay Baw. So sa kabudlay, magbayad. Pwede man lang, dapat, kuhan ka mo, amo ng inyong New Year's resolution, no, tudlo ko sa inyo, ang inyong New Year's resolution, amo ni mo nyo, kuhanon nyo, i-budgeton nyo, kag i-plastan nyo mayong inyong income, kag ang inyong ginagasto. Kung naga-income ka mo, halimbawa, 20,000 ang bulan, dapat ang gastuhon nyo pinakataas na gilang na, 15,000 sa sulod sa isa ka bulan, ang 5,000, isave mo na, itago mo na para in kaso por kaso, may kuuton ka, no? Labi nagig kung dalaga ka, konsultiro ka. Kaya ang mga may asawa na okay lang na bisan wala sila sang kuuton nga kwarta, importante may kuuton silang asawa nila. Kung way kay mo asawa, way kay mo bana, sino kuuton mo? 5K. Ako yung 5 John, titipid. Hindi, damo naman subong pagi nga makakot ko o makatipid-tipid ka kita John. Okay, sa bagay. Kuton mo ko, gulingon mo. Ay, kalain. Mo na lang kay 5 to. Dapat kabalo ka mo ano gani ni panawag sina ng manage ang inyo sining nga gasto kung sa inyo nga income kay kung sobra ang imo nga gasto sa imo nga income, tila ba laban mangutang ka gid o hindi black 5K? Yes, kay 5 John. Pero kung ang imo nga income, kubos o kabos da ang imo nga ginakwan, ang imo nga ginagasto sa imo nga income, di bo silingon kundi way ka utang. So mo malang na hindi ka mag-ambisyon, like for example, kita mo tupad balay mo to, nagbakal ka refrigerator, mabakal ka man mangutang ka kay kinanglanon mo man, hindi na pwede. Dapat support kaya sang kwarta kung magsubra na gani ang imo kwarta mo pagbakal mo sa mga kinanglanon mo sa mga gusto mo sa mga ambisyon mo. Di ba kay 5K?
Amo gid ya K5 John di ang baga ni nila nga live by your means kay K5 John kung ano lang ang masarangan mo ganing karabanan nabi sa mga Pinoy kay K5 John mo mas dako pa ang ilang expenses lang sa ilang sweldo ka K5 John. So the tendency is mangutang ka lang gid ka pangutang kag baga ni nila for example mo gani ang imo nga kiraandan kay K5 John kag habit mo hindi gid mag-umwad ang in terms of financial nga aspeto sa imo nga kabuhi. Oh, correct na, no? So galing way ta chimpo gido. Buwas kita ita tata alas 9:30 kay subong hasta alas 9 kay 5 km. K5 John, ano yung mga New Year's resolution? New Year's resolution, no rice, no soft drinks, and no night out. Di pasensya na, hagaron nyo ko, mambal kami nga K5 John, pwede malagaw-lagaw tato, ma-shot-shot tato, no night out. No rice, no soft drinks, no night out. Di na kuya pagambala ka pa magkutumati sa chicks siya. Why na iya madala? Ang kanya ka K5 John, ano lang simple lang Ano? No drama ka K5 John. Nan. Kung ubra-ubra lang, tapos pulig, tapos sa iban pagit nga mga aspeto sa mga friendships, kag iban pagit nga bagay kag John. Kung wala ikaw sa labot, hindi ka mag-intra para matawhay ang imong mga buhi. Correct. John. Correct. Iway kapasang way kapasang imo New Year's resolution nga mapakasal ka na kung mamana ka na way pa. Way pa. Okay, wala man to plano ka K5 John, mga after 10 years pa kunot dugay pa to. Maria Ihunis tigarapon na 10 years man naglaon ka na imo. Budlay man ni mata kung ang edad mo imo mga tag 30 plus, budlay na mangimata. Dapat subong man ni mata na kamo para nga paglagko nila daw magulutod lang kamo bla. Ang bago nila gani ka K5 John nga suffer now, enjoy later. Amo na siyang dapat. Dahil mo niya ang iba niya sa kapasada. ang iba niya ga-enjoy na ikaw imo ka suffer pa. Si Pabla edad mo 50 galukdo ka pa imo ya sang duwak tuig bata. Dapat ya mga para sa ako edad ko 54. May architect na, may kuan pa mo. May teacher pa. Mo na bla? O hindi bla? Iti himo ta dayon himuan. Siling ni Ralph nasa luntal niya kung malapots man lang ang kuuton ko pero niya hindi na lang ay kalainin. Ay, dapuga bilik sang ilik kini ka. Ay, wait, chimpo kani oh. Saya ho. Ano? Bayan may ngagaw man siya ko ng bata. Hingagaw na kamo. Basta dapat bataon pa kamo. Hingagaw na kamo. Kay kabudlay, manimata kung tigulang na. Kabudlay, si Pabla ga edad kay mo mga ta 40, 50. Nabit-bit mo yung tag-isap lang tuwing nga bata. Igo pag edad mo yung mga 60. Ya pila pa lang na edad bata mo. Budlay na nakatama. Dapat kung makasarang ka naman lang pagabuhi ka na para nga pag-abot sa mga edad mo mga 50, tawhay ka na, happy ka na. Ga-enjoy ka na kay may mga kabataan ka na nakagraduate na sa college, may mga trabaho na o hindi bla. At least kung tawhay ka na. Naguro ko kay 5 John. Hindi man naguro ko pagkakikigan sa ako, di ba ginikanan, nakabulig-bulig man gabay. Siling ni Bao nagulo intra di si si K5 Kisha Marie Catalunya na side yo. Abi mo kinambal ni Kisha. Ano K5 John? Siya sign doon dia nga magbata when sinyeres. Dalahig pa si K5 win. Ikaw timo hindi timo Kisha. Sige may ta chimpo galing. Wala pa nang iyang pinalangga kay Pepton Ano? Eskwela pa nang iyang pinalangga. Patapuson niya lang kuno aday. Galing. Sa bagay, way pa kamo katapos, hindi ka mo anay magsagi kulintra sa mga amo na kay kabudlay, man mga buhi nga eskwela ka pa imo. Dapat may trabaho ka na para nga inang nakuan nakaplano. Dapat nakaplano gid man siya.
Sige. Amo gid K5 on. So, likawan na nga, as much as possible, likawan ang pagpalupo, kag magkapabilin nga safe, kag kompleto, ginahimo sila nga mga tudlo, kag mga kamot sa panabag-o nga tuig naton sini nga igasugalaw mga ka-K5. Report nagikan sa patrol upod si ka-K5 Makoy SPH. Ako naman si ka-K5 Kim Montaño Kaluto para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Si K5 Kisa, siya rumaan dayon ko na. Mandam ka lang rumaan, wala ka, anak daroon diyan eh. Kaka-K5 na inom kita na isang kape ha sa mga bagong panyapon da inom kape para nga pampatunaw-tunaw. The best mga K5 good for digestion ang Clinica DTX Coffee Mix kay ga kape ka na detox ka pa tapos good for digestion pa. Manami pa ni sa inang problema ta sa constipation mga K5 kay may chia seeds extract powder siya. May ara pa siya nga inang ampalaya extract powder kag ang sugar cane extract powder nga nagabulig para sa pagdetox. Sa nga to siya nga lawas nagapabilin nga hoben ang lawas ta kun makainom kita sang kape bangod kay naga-kafe ka naga-detox ka pa. Clinica DTX Coffee Mix mga ka-K5 produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy bakla sa mga butika kag sa mga malapit nga mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Kag subuman ari na kisya. May partner ka na? Ang partner mo paimna sang Extend Food Supplement for Men para rumaan nami-nami gwapa-gwapa gwapo-gwapo bata. Extend Food Supplement for Men may maka kag klabuwas ka nga nagabulig hatag sang extra energy sa lawas sa mga lalaki. Ilabi kag labaw sa tanan nagapanami isang blood circulation layo kita sa stroke, layo kita sa cardiac arrest. Labi kag labaw sa tanan nagapanami isang performance ni mister. Kung nagaedad si mister mo mga 50, 60, baka K5 gabalik sa hubin ang performance gahimo 24. Daw Christmas lang. Mga ka-K5 Extend Food Supplement for Men bakla sa mga butika, produkto sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Wait na tiyempo diri sa ato sila nga pagpangalagan kita boss same time, same station sa ato sila nga pagpangalagan. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sa K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Aluhado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo.